Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari na aton ng mga top stories of the day. Today is August 29, 2025, Biyernes nga adlaw. Warden sa Negros Occidental District Jail, voluntaryo nga nagbiya sa pwesto. PhilHealth Expanded Program, nagatanyag sang libre konsulta kag libre nga bulong. Soil erosion, nagluntad sa Marikalom sa Sipalay. 15 anyos ka dalaga, nalumos sa suba. Kag sa good vibes, suba nga may nagabukal-bukal nga tubig, lagawan ta sa tripping ni Ruming. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Jacinto nagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero hangin nga habagat, magadalasang ulan sa Visayas. Nagpalayo na sa Pilipinas ang bagyo nga Jacinto kagang ikog na lamang sini ang nagadalasang ulan sa mga porsyon sang Luzon. Sa forecast sa pag-asa, posible maglandfall ini sa Vietnam. Samtang, sarang sa gihapon maka-eksperyensya sa muulanon nga panahon ang Visayas kag Mindanao, bangod naman sang hangin nga habagat. May mo nga mabunok ang ulan ang dalon sa habagat, kag halos bilog nga Visayas, lakip na ang Negros Island region ang apektado. Sa number 9, Provincial Veterinarian Office may pahanumdum sa mga nagasagod sang sapat karon nga tig-ululan. Sunod sa kay Dr. Ryan Hanoya, dapat hatagan sa nagakaigo nga shelter o kung ilistaran ang mga ginasagod nga sapat agud to hindi sila mabasa sang ulan kag magmasakit. Kung matugnaw ang panahon, siguraduhon nga may proteksyon sila. Dala sang pag-ulan tugas sang habagat, may pila ka mga reported nga kasapatan nga nagkalamatay dala sang malain nga panahon. Sunod kay Hanoya sa 4th District kung saan sakop ang Bago, La Carlota kag Pontevedra, may nagkalamatay nga mga manok, pato kag mga kanding. Masobra man sa 10,000 pesos ang balor sang nagkalamatay nga kasapatan. Make sure lang gid naton nga ang aton nga kasapatan may may adequate may appropriate nga shelter no o may panaguan nga safe bala. Hindi sila mabasa sang ulan kag may protection man sila sa matugnaw nga hangin. Sa number 8, kaso sang hand, foot, and mouth disease sa Bacolod City, padayon ang pagsaka. Humalin August 10 to August 16, may napulo ka mga bag-o nga kaso sang hand, foot, and mouth disease nga na-record ang Bacolod City Health Office. Inibase sa datos sa ginpagwa sang CHO. Kaya may total na karon nga 118 HFMD cases ang syudad sang Bacolod. Wala sang may na-report nga napatay sa sining nga balatian. Ang barangay Villamonte kag Estefania nagapanguna nga may tig 14 ka mga kaso. Nagasunod ang Tangob nga may 11, ang Mansilingan siyam, amuman ang Kabug kag Singkang Airport. Kalabanan sa mga nag-angkon sang HFMD, mga kabataan nga nagaedad, isa tubtub na pulo ka tuig nga may 96 na ka mga kaso. Proper hand washing ang isa sa mga ginapanugyan sang DOH para malikawan ang ining nga banatian nga nagauso sa mga eskwelahan. Sa number 7, mag-live-in partner nakuhaan sa masobra sa 700 o kung 700,000 ka pesos nga balor sa suspected shabu. Liwat nga ginakop kagabi sa mga drug operatives sa Bacolod ang mag-live-in nga nakaagi na dakop sadto bangod sang illegal nga droga. Sini nga tion, nakuhaan sila sang 105 grams o kung 714,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa ginpatigayon nga buy-bust operation sang City Drug Enforcement Unit. Ginpatigayon ang bypass sa Purok Lampirong, Barangay 2 sa Bacolod City. Ginpanginwala naman sang duha nga halin sa ilang nakuha nga mga ginasuspetsuhan shabu. Balik sa presuhan ang duha kag magapatubang sang kaso nga paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, 15 anyos nga dalaga patay matapos malumos sa suba.
Nasapuan kainas ang aga ang bangkay sa babaeng estudyante sa sitio na tuling Barangay Budlasan sa Canlaon City sa Negros Oriental. Base sa impormasyon gikan sa PNP, nagatabok sa suba ang 15 anyos nga babae upod ang iya pakaisa kag tiyo. Ugaling naanod sila sa mabaskog nga dalo-do sa tubig. Nalumos ang estudyante samtang nakaluwas naman ang iya pakaisa kag ang iya nga tiyo. Residente sa Barangay Puso sa Banwas na Castilla na Negros Occidental ang biktima. Pupuli na kuntani ang tatlo sa silang naanod sang tubig sa suba sadtong Miyerkules sa boundary sa Barangay Puso kag Barangay Budlasan. Sa number 5, power provider sa isla San Siquijor, ginbawian sang authority para mag-operate. May bag-una nga power provider nga magabulos. Ginmando sang Energy Regulatory Commission ang pagbawi isang provisional authority to operate o kun PAO nga ginhatag sa power provider sa isla sa Siquijor nga amo ang Province of Siquijor Electric Cooperative Incorporated o kun SEPCOR sang pamilya Villar. Ang amo mando effective subong nga Biyernes, Agosto 29, 2025. Ini ang ginunsyo ni Energy Secretary Sharon Garin kasunod sa nakitaan nga violation sa PAO nga nagresulta sa power crisis sa probinsya ng Siquijor. Ang brownout sa Siquijor nagalawig sang 5 tubtob 15 ka oras kada adlaw gani nagdeklarar ang probinsya sang Siquijor nga kabahin sa Negros Island region sang state of emergency. Samtang nagadagsa ang mga turista sa Siquijor, nagalala ang problema sa power. Gani nagareklamo ang mga residente kag dako ang pamiyerde sa mga negosyante. May bag-o na nga power provider para sa probinsya nga amo ang Total Power Incorporated. Sa number 4, paray na pagkatiphag sang duta sa tailing ponds sa Maricalom sa Sipalay City. Suno sa kay Jonilo Bugtae, ang Disaster Risk Reduction Management Office Coordinator sa Sipalay City, na cordon na nila ang lugar. Ang adjacent nga dalan na nagaserbi nga alternative nga alagyan para sa mga nagaagi sa area. Labi na karon nga padayon nga nagakatiphag ang duta. Sa video nga kuha ni Bugtae, sang August 26, makita nang amat-amat nga pagkatiphag sang duta dala sa pilaman kaadlaw nga pagbubo sang ulan. Suno kay Bugtae, madugay na nila nga ginamonitor ang lugar bangod hindi malikawan nga kung mag-ulan nagakatiphag ang duta. Samtang sa monitoring sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, suno sa kay Irene Bel Protenia, ang pamuno sang PDRRMC, naghulaw na magid ang ulan ilabi na sa sur nga bahing sa probinsya. Na sa nagligad nga adlaw, may pagtupa sang mabunok nga ulan dala sang habagat kag pagbaskog pagid o kun pabaskog pagid sang bagyo. Kali dito man ko ginalin kag sige pag-address bala ang erosion. Kag ang mga marker ko nga gibutang gani gapon na dagdag na ga istorya na kami sa MGB man Region 6, no? Parte kang ina nga concerned. Ina da nga ano na siya ginaagyan pa na da kis aga damo pa na da gaagi nga mga motorcycle bala. Aling sa may may duwa pa na di ka purok sa babaw niya na kag ang diri naman sa Barangay Hilmontilla nga Sa number 3, masobra sa 200 ka mga persons deprived of liberty kag mga jail officers sa Metro Bacolod District Jail nag-negative sa drug test. Nag-negatibo sa paggamit ng illegal nga droga ang 222 ka mga persons deprived of liberty kun PDL kag jail officers sa Metro Bacolod District Jail Male Dormitory sa Magsaysay Avenue sa Bacolod City. Ginalakipan ang mga ginpaidalom sa random drug test sang 160 ka mga lalaki nga mga PDL kag 62 ka mga jail personnel sa Bureau of Jail Management and Penology. Samtang isa-isa man nga ginukay ang mga selda kag kagamitan sa mga PDL sa gipatigay nga Greyhound operation Huwebes nga adlaw. Wala sa may na-recover nga illegal drugs kag iban pa nga kontrabando sa sulod sang pasilidad. Gipatigayon ang BJMP Greyhound kag random drug test sa budig sang Philippine Drug Enforcement Agency.
Sa number 2, matapos ang 8 ka oras, ginunta na sa mga persons deprived of liberty ang ila aksyon protesta sa Negros Occidental District Jail. Jail warden nagbiya sa pwesto para tagaan ligwa ang investigasyon nga himuon batok sa iya. Yaring report. Matapos ang halos 8 ka oras nga singgitan kag pagprotesta sa mga persons deprived of liberty sa Negros Occidental District Jail male dormitories ang kahapon, natapos gid man ini pagkahapon. Voluntaryo nga nagbiya sa iyang posisyon bilang acting jail warden si Jail Chief Inspector Crisirel Awe. Base sa statement nga ginrelease ang Bureau of Jail Management and Penology sa Negros Island Region, ang pagbiya ni Awe sa pwesto ang para matagaan sang ligwa ang paghihimuon nga investigasyon angot sa mga reklamo sang PDL batok sa jail management. Kahapon, nagsaka sa ibabaw sang building sa sulod sang compound ang mga PDL bitbit ang mga placards nga nagapanawagan sa pagkakas sa pwesto sa warden bangod sa pila ka mga isyu. Sa karon, si Jail Senior Inspector Raymond Aro ang gintalana nga mag-manage sang jail operation sa NOD Jail Male Dormitory. Sa interview sa spokesperson sang BJMP-NIR nga si Jail Senior Inspector Attorney Juniven Ray Umaday, pila sa mga ginareklamo sang PDL suno sa iya amo ang mas istrikto nga mga patakaran sa sulod nga para sa iya ginpatuman man lang bangod sa mga insidente nga pag-attempt sa pagtiro sa isa ka jail officer sa nagligad nga bulan kag ang pagpilak sang pusil sa sulod sang compound sang NODJ sang Domingo nga adlaw. Ang ginareklamo nga pagdula sang cash sa sulod kag ginislan sang coupons ang ginapatuman hindi lang sa NODJ kundi sa iban pagid nga mga BJMP facility sa Pilipinas. Sa karon, malinong na ang sitwasyon sa BJMP kag wala na sang aksyon protesta. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang PhilHealth ang nagahaylo karon sa mga negrense nga magpasakop sa Yakap nila nga expanded program para sa ikaayong lawas. Nagalakip ini sang libre nga konsultasyon. May libre man nga bulong pati na screening para sa cancer. May report si Barbara Mijares. Bukas sa tanan ang PhilHealth Yakap o Kunyaman ng Kalusugan Program. Humalin sa government kag private employees, overseas Filipino workers, kasambahay, indigents, padulong sa lapsag, kabataan kag senior citizen ang pwede maka-avail sa programa. Libre nga konsulta sa Yakap accredited facilities, padulong sa libre nga laboratory tests, cancer screening test kag libre nga bulong sa idalom sang gamot medication program ang sarang ma-avail diri. Para magklaro sa tanan, dapat mahalin sa isa ka Yakap physician ang imo prescription because with the creation of this enhanced program nga Yakap together with the gamot app, ma-set up lang si PhilHealth sang system sa isa ka Yakap accredited facility and likewise gamot accredited facility. So may system sila nga i-access to generate the prescription and to validate the prescription whether it really exists. So dapat mahalin ang prescription from a Yakap physician, from a Yakap facility. So it will not come from a private clinic. May ala kita nga Yakap facility nga kung sa diin amo nang initial point of contact dapat naton. Okay? So that is why, that explains nga ang prescription should also happen dira mismo sa Yakap clinic naton. Kaya dapat dira gyud ang aton nga initial point of contact. Kag kung may need man for continuous care, dira man gihapon sa aton nga Yakap facility. Sa Bacolod City, may 3 sa karon nga identified Yakap package providers. Ang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, Bacolod City Health Office kag Medisense Laboratory Center. Sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental, may 46 ka mga accredited providers. Halos tanan may yara sang Yakap accredited providers magluwas lamang sa Moises Padilla, La Castellana kag Don Salvador Benedicto nga sa karon on process pa. Sa datos ng PhilHealth, 29.26% pa lamang ang tigayon nga nagka-register sa Yakap program. Rason nga sila ang nagapanawagan. 3 million wala kita ang population sa sa Negros Occidental. So kapangayon kami sa appeal kami sa inyo kung pwede makampanya naton sa aton tanan yung mga umuluyo sa labi na ginatalangan Negros kung pwede
mag-register sila no, para maka-avail kita sa benepisyo sa PhilHealth. Klaro sang PhilHealth sa idalom sang gamot medication, may 54 ka mga bulong ang pwede nga ma-avail sang libre. Pero sa karon sa Bacolod, padayon pa ang accreditation para sa sining nga mga butika. Gani ang pwede palang ma-avail nga libre nga bulong ang 21 ka bulong sa idalom sang Yakap program. 20,000 pesos ang balor sang libre nga bulong. Bahin naman sa cancer screening sa Negros Occidental, may pila ka mga cancer tests ang sarang ma-avail sa CLMMRH, Kabankalan City Hospital kag Teresita Lopez, Halandoni Provincial Hospital. Pwede magpa-register mismo sa natungdan nga mga Yakap facilities o kung paagi sa eGov app. Barbara Mijares, Digicast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo namon niyo pang pag-good vibes sa inyo para sa sining nga weekend. Wala ka mo obrahon, boss, weekend. Ari, may isa ka interesting nga suba dala sa may Canlaon City sa Negros Oriental. May isa ka suba, kung natawon mo. Daw suba lang siya nga normal, pero may mga nagabukal-bukal nga party sa suba. Nakaibalo ka mo bala? Nasa sining nga suba, may init nga tubig, may bugnaw man nga tubig. Ini ang aton nga explore, boss. Isa naman kay episode sang Tripping ni Ruming. Kita na gid nga init ti kapon pang init nga tubig. Sa dyan na buwas ng taon tano i-discover isa na siya sa mga sulungawan sang Bulkan Canlaon. Shoutout anay sa aton live viewers subong hapon si Sir Nane Grande. Good afternoon, Choy Ruming, Digicast Negros X watching live, and happy blessed Friday. Si Sir RH Tata, good afternoon. NIR, si Gloria Bantige, good afternoon Digicast NIR, kag happy weekend sa Ruming. Sa imo man ma'am, si Erwin Natura, mayong gabi Digicast Negros X watching from Pontevedra, Banga, Tamahu, Barangay San Juan. Si Rubirosa Cordero Tumalban, happy watching from Rodriguez, Rizal. Mayong hapon Negros Occidental kono. Si Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros, good PM sa Ruming. Blissful Friday everyone watching live from Silay City. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros 10 NIR kag Sir Ruming. Si Maricon Gambo Hayashi, good evening Sir Ming, Digicast Negros from Japan. Si Mirna Garido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao. Si John Randolph Rubin, good afternoon and thanks for the news Digicast Negros. Si Romel Mahilong Galio, mayang hapon Digicast Negros kag Sir Ruming. Si Lloyd Navales, good PM ka Digicast Ruming. Happy weekend and have a nice trip to you. Dubalaan niya nga malagaw ko ni boss. Kag si Jeneline Bandoha, good evening Digicast Negros watching live from Quezon City. Kagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtob sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.